Technology. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig magapalayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Huwebes. Yari kita sa ika-24 ng petsa sa bulan sang Nobyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan. Liwat kita nga mag-inop danay sa sining mga inoras diri sa inyo sining palatuntunan mga kaaksyon namon sa kanginan. Kamusta? Ang ato sining mga kaaksyon kabayuntang auks lang kamo sa sining mga inoras. Wala sang problema mga kaaksyon, no? Kung may problema, tandaan ta may solusyon ina mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Mag-inop danay kita, tubtob kita sa tag na launay media sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining udto kabayuntang nakapanyaga ng halos kalabanan? Kamustang mga kaaksyon ta nga nag-monitor sa sining udto sa mga kaaksyon ta sa mga kapurukan kag kabarangayan diri sa syudad sang Bacolod kag sa mga kaaksyon ta sa mga kabanwahanan kag kasudaran sa probinsya sang Negros Occidental kag Oriental side man nga nagapakigupod na kada udto diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta mga kaaksyon ta especially sa probinsya sang Guimaras kabayuntang auks lang kamo sa sining mga inuras kag sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz sa Clan ni Antique. Welcome diri sa inyo sining palatuntunan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pag waragwag mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Karon dugay-dugay maki-update kita sa sining isa ka insidente ning abduction nga gin-report ginaligar na tabo dira sa nabukid nga bahin sang syudad sang Talisay especially sa barangay Kabatangan
nga mga biktima lunsay taga Moises Padilla ini karon nga aga daw gin-turn over na sa Talisay PNP ang ining mga biktima sa bulig ni Vice Mayor Villaflor sang Moises Padilla nagpatigayon gid sini para mahikuta ning kaso nga gin-report abduction hibaloon tana karon dugay-dugay sa balita ni Aksyon Alvin Graba. Sa kinanda na ko ang inyo sini ka-aksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay aton hibaloon ang balita ni Aksyon Marlon Hinovia sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Negros Occidental Universal Healthcare Summit ginpatigayon sa Bacolod subong nga adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, komitiba ni Councilor Fuentevilla na tala na nga magabulig sa CHO angot sa patigayon nga inventory kag registration sa mga ambulant vendors. Sa balita naman kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office, kaso sang abduction sa minor de edad sa syudad sang Bacolod halin sang Enero tubtob Nobyembre sining nga tuig wala sang record sa WCPD Office sang Bacolod City Police Office. Sa balita naman kay Aksyon Jandia sa Nukpo, 4 sa 10 ka mga suspect nga nagpatay sa isa ka negosyante sa banwa sang La Castellana na kilalaan na sang kapulisan mga rebelde ginako ang krimen ho. Kaganokpo officers and transient quarters formal na nga gin-inagurahan. Sa balita sa patrol we have Aksyon Alvin Graba, 17 anyos nga babaye, ginbuligan sang barangay official sang barangay Kabug sa ginaligar abduction sa barangay Kabatangan, syudad sang Talisay. Sa balita naman sa syudad sang Cadiz, siga balita ni Aksyon Roger Gotib, lalaki nga ginaresto matapos ginserbe sa ang warrant of arrest sa syudad sang Sagay. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patinio, mga pasahero nga involvado sa traffic accident sa banwa sang Calatrava nagadimanda sang bulig pinansyalo sa operator sang jeep. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon, minimum wage sang rate workers ginadoso nga himuon 33,000 pesos. Pila ka mga Noche Buena items so nagsaka ang presyo suno sa DTI. Presidente Marcos Jr. may ginakonsiderar na nga mangin Department of Agriculture Secretary. Court of Appeal so gin-confirmar ang designation Sanday Jokno kag Bersamin. Kag or commission on appointments gali ni commission on appointments no gin-confirm ang designation nanday Jokno kag Bersamin. Pulis ginpamatmatan nga guilty sa pag-torture sa duwa ka mga drug war victims. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga
mga detalye sa ato sinigin pang headlines, mabatian sa dili gid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tara karon dugay-dugay ang inyo sining mga mensahe. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 11:53 ang aton oras. Daligid lang kay matagta pila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay Ayos, sige manamyaw tanaya sa mga kaksyuntang nagpamate sa siling udto, no? May lang pag-monitora sa kay Rib Flores Baryoga, Georgia Gargasiran, no? Kalakip man sa kay Ermil Situhado sa kay Fernie Espanyola, Ken Arconila, no? Kay Ken Arconila, Dino Alik, Rochelle Evangelista, Probilino Marquino, Cesar Espanyola Bantolio Jr., Emelito Recampo Malayas, may lang pagpamati, no? And Maria Victoria Paredes ngo, mas damo gid nga salamat, no? Likewise kay Kalinsingin atong Ramel, may lang pagpamati Kalinsingin atong Ramel, and kalakip man sa kay Billy Albay, no? Billy Albay, kay Gelman Gonzales, correct ni sir? Gelman Gonzales. Lilia Anilado, may lang pagpamati Lilia Anilado. Lakip na sa kay Bobby Munoz, salamat gid sir, no? Thank you gid kay Rochelle Evangelista naman, no? Ayos, sige, daligid lang mga kaksona, sanbayan ay matagtapila ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permit siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabuli kasi siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ano. nagpadala sang Ito wala man message. siya magamit, no? Pero sang last time ginabantayan nyo gid man ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kay si papa sa buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gid yang ang babatian yung kung nadala kami o kung wise nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Do nalipay nagid ko kay basta ko nadala nagid kami nga may pamangkot pagid daw. Oo. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Iskaan may COVID pa tapos ang Tapos sa mga skila. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? kung kisana ano nang kuya. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:01 ng aton oras, 31 diyas na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag may 38 diyas na lang kita nga nabilin before pa man mag-New Year's Day, mga kaaksyon namon sa kanginan, no? Ayos, sige, standby aksyon Alvin Graba, aradra sa isa ka drug by bust operation ang ato sining patrol karon dugay-dugaya life extension coffee mix na kita ang life extension Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Waunta ng balita ni Aksyon Alvin Graba sa sining isa ka pag-follow up niya sa sining isa ka pagpangayos ang bulig sang 17 anyos nga babaye nga isa man yadto ka biktima sang ginaligar abduction no dira sa Kabatangan sa syudad sang Talisay. Plus ining ginrespondihan subungaga ang isa ka drug by bust operation sa ato sining patrol. We have Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon na Rex, may kahadlok
kakulba samtang nagahilibion nga nagpadulong sa barangay hall sa barangay Kabog ang ining 17 anyos nga babae para magpangayo sang bulig matapos ginaligar nga gina-abduct. Ang iya sining live-in partner sa barangay Kabatangan sa syudad sang Talisay dinalikdan nga Nobyembre 22 so kun Martes ina nga adlaw aksyon na Rex. Nausunod diri kay Kagawad Rosana Ilon ang chairman committee sang Social Services and Women and Family and Protection no. Alas 12 imedya sang udto ginadulong ni siya sang isa ka tricycle ang ini nga babae matapos nga nakita sa Economic Highway Action Rex nga nagadalagan bala para magpangayo man sa bulig. Now, ang natabo diri suno base man sa pahayag ni Kagawad Ilon, pagpangusisa man sini diri sa babae nga ginpapanaog ini sa puti nga adventure samtang ang live-in partner sini nga si Jordan Gamayo ang gindala sining 8 ka mga ginaligar armado nga mga persona matapos nga gina-abduct dito sa Purok Hiyang-Hiyang Barangay Kabatangan sa syudad sa Talisay. Sa dugang pagida diri ni Kagawad Ilon sang nagpadulong ang ini nga 17 anyos nga babae nagpakitbuhin siya kag nagapangayog sang bulig ang ini nga babae sa kabala-kabala action Rex nga may matabo nga sa iya sining live-in partner nga gindala sining 8 ka mga armado nga mga persona rason nga ila diri nga ginabuligan number 1 gintatap ginbuligan hasta magkalma ini kaya gahibi ni babae action Rex mo antes nila gindala dito sa police station number 9. Ari ang pahayag ni Kagawad Rosana Ilon. Ang 22, nagkatudiri siya tapos nagka-chabaw sa nga pangayo tabang buligan siya kuno ayang iya nga live-in partner din dala sa nakabunit na tawo tapos halin siya dito kuno sa may dito sa may lanasang kampisuhan kaya ang iya nga live-in partner nag-obra dira sa isa ka farm tapos kung adlaw nag-obra dira sa may isa na kapul nga gina-obra subong. Dayon, pagkatapos ng tindala sila, ginpatalig sila nga may backup dito nga nag-aulat sa ila sa babaw. Dayon, tindala sila ng salakyan, tagdiri sila sa Economic Highway. Hindi sa gindrop, sa kita ka sa gamay na malako ng salakyan, tapos pag-drop na sa iya, nanaog na siya kag mga siya tabang at nga din nakaagi sa iyang tricycle ay nakasakay sa tricycle kagin doong diri sa amon sa barangay pagdapot diri sa barangay doon nagasukat sa isang higpi nga nagawawaw kay nagapangayo tabang kaya ang iya kuno live-in partner ginkuha sa nakabunit nga tawo aksyon na Rex nga kabahin gid lamang sa nga payag diri ni Kagawad Rosana Ilon ang barangay so confirm nga nagdangop gid man una ining babaye nga isa ka biktima sang ginaligar abduction. Correct action Rex una ini nga nagdangop sa area sang barangay Kabog antes gindala sa police station number 9 particular sa WCPD para magpangayo man action Rex sang bulig. Subong sini action na Rex ongoing ang inventory no sa mga kapulisan sa ilalim sa City Drug Enforcement Unit sa Bacolod City Police Office Action Rex sa basta operation nga ginapatigayon diri sa area sa Purok Sigay Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Nagbalik naman Kamagan. Nagbalik naman. Kadugay na nga daway purok sigay kag purok ano ganing isa na? Purok sigay kag ang isa purok sa may doon nalipatan mo na gani mo? Damo customer. Oh, purok sigay do nadula na sa markahan sang pulis ara na naman? Gani nadula na pero what is going yapon action kasi ang bypass or rather ang pagbaligya sa illegal nga droga actually ano ka damo na da? Oo. Ano ka damo na na-recover? Ang sober ang na-recover action na Rex 5 pa lamang kabulto no 5 kabulto sang suspected shabu plus ang bypass item
Oh, dako naman eh. Actually, kung taon mo, ba ang 5 na ka-bulto action rex, hindi ni magdubo siguro sa isa ka 25 kagramo, wala? Mm. Sang suspected siya, buti ka mag 25 grams plus ang by bust item nga 2 grams sabi kay 1,000 ang bilis ang isa ka connection rex ang isa ka ning by bust item. So gadalagan ni siya, dangerous drugs board value is 180,000 pesos. Sini iyon ang Subject nagpamuno, operate. no? Why ka padangalan kung sinong subject sina? May ngalan na ta kay timing ini siya sa nga ginausisa sa mga kapulisan sa idalom sa nga CDEO. Ang pangalan sini is Jonathan Estolano. 36 anyos action rex kaginakabig nga street level individual sa idaloman sa nga City Drug Enforcement Unit diri sa Bacolod City Police Office action na rex. Bati Sige, makakuha pa kompleto sina karon na tipuno lang ina mabatian sa iban nga public affairs program. Roger on that action Rex, no? So report sa nga patrol ginadulong sa inyo sa life extension vitamin. Sa area sa Puroksigay, Barangay 2. With action, Nani Kirao. Ini si action, Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon. Aksyon. Thank you! Salamat Gidaksyon Alvin Graba. Una pa lang nga hugnat sa nga to sining balitaan. Dugay-dugay, dugangan ta pagkatapos lamang sini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang medical doctor. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langgo. Mga kasaysayan sa sadto subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay Size. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:15 na nga oras, 12:50 na mga kaaksyon. No? May lang nga pagpamati dira sa kay Jerica, kay Justin, Jerry Jr., Jessica, kag Julian or Julian Pabiliar, no? Sa Sitio Indangawan, Barangay Manlukahok, Sipalay City. Ang nagapanamyaw si Jerry Pabiliar Sr., no? Nga nagpamati subong. Salamat gid aksyon Joricel Haina, no? Ato sa Sipalay subong guro ay pautaw-utaw sa mabugnaw nga lugar. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Standby aksyon Art Tayhupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Live Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon, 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 radyo. Kadtuan tanay balita ni Aksyon Art Tayhupon, komitiba ni Councilor Calaw Puente Villa, na talana nga magabulig sa City Health Office angot sa pagpatigayon or pagpatigayon sang inventory kag registration sa mga ambulant vendors. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Nangaral sa Maxon team na gin paulang komitiba ni Council Calaw Puente Villa. Lamon siya ang nag-coordinate sumong sa bahin sa City Health Office angot sa plano sang City of Bacolod. Ang tanan ba lang ng mga ambulant vendors dapat ma-inventory ini sila kag ma-rehistro. No? Ini kasunod sa malumduman nga yung kontrobersyal itong binakal malang chicken joy yung luto ito kag sa ulong diskubrihan nga mahigko nga muning reason nga luyag sa alkalde nga dapat mapasiguro lagi lang nga ang tanan na ginabaligya kapintagin kung iningi na display sa maburutuan masiguro nga matino agod man sa seguridad sa publiko, especially sa magkabataan nga wala sa eskwelahan. Nausunod din kay Council Calaw Puente Villa ang nagapangulag, of course, amo ni siya ang taga-CHO nga
sila ang magadetermine kag in fact sila ni ang magkahatag mo sa clearance kag approval sa mga preparasyon kag gina-display sa sining nga mga vendors kay plano sa Huwag ito patawag na ang vendors na kung din niya naging bakal. Actually, ito yung nagkakuminagito City Health Office, Action Rex. Base kung napatawag na nablas ang City Health kag na istoryahan na ng vendors nga, hoy, antes ka magbaligya, dadaon mo anay na. Di remind nun sa obligasyon niya kay kabudlay man na katama niya. Actually, ito yung naman ito yung Action Rex, no kung dito na bakal. Kaysa rin sa merkado, yung dito sa mga eskwelahan, sigurado nga ang taga-City Health na katualan nila. I-check talaga ni kay sumong si Dr. Linsuli, abi ang nag-dolim siguro, kaya ang nag-tungko bilang YC. Sumong si Dr. Grace Tan, no? Bila sa City Health Office. Ang importante, doon siling ni Councilor Once and for all, masiguro nagid lang, no? Para sa safety, sa pumuluyo kay tikon issue sa ikang lawas kag balatian, depende na sa mga kapintukulaga sa ligkalang sa ginamakal mo, sa mga estudyante, especially sa mga sagwa sa ila bulutuan sa mga ambulant vendors, dapat yun man nga ma-regulate ini sila kag ma-check yan, no? Ang pagkaon nga ila sila ginabaligya, agod man nga masiguro nga hindi makahalit sa makabakal na pumuluyo. So ginaulat karon ni Councilor Pontivilla ang schedule nila kahit hindi lang ni sa isa ka lugar mo, dapat ang palibot sa City Court ng mga ambulant vendors, dapat ma-check in sila kag ang plano gani sa City Health Lapad gali ni itap na lang sa City Health Office ng mga barangay health workers nila para siguradong ma-akomodahan tanan ni kay damo-damo gali ni barangay ni. Wala kayo kanti bisan di lang ang subang sulex ka bata tuhaw lang niya. May mga baligya bisan din ka lang hilit-hilit nga daan. Oo, kung hindi man ilang may podcast ka dalaman, iban na butang lang na misa mo. Naan correct. Di dapat initalan sa lupuran. Gusto lang ang mga dapat nagilang talan ini, tabi man sa bulik sa tagsa ka mga barangay para ma-regulate talan, para at least bisan din ka lang magbakal, para ambal ka na sure ina na ang quality sa pagkaon nga ilang ginabaligya nga iga-intake sa tao ilang limpyo kag di kalidad. So, sunod rin sa dapat gid limpyo gid kay importante na gasulod na sa lawas ang tao mo. Luwas nga limpyo, dapat nga way gid to sang kasubong sa tong nakitaan nga may mga nagakamang-kamang kabla. Oo, makita mo, maabi mo, okay lang na yan kung may pinsan na blang magkaon, pero mga bata ni nga sa eskwelahan dayo malang gusab mo. Yung ba na naginantaw? Away na na yan. Bisan gani, bisan sa palabor ng balang yun, hindi na may sabot. Ikaw mo nga, amo mo lang ng malon mo, isot pangiton mo gini. Laban Ang resulta sila, malatian ko magsalakad. Ang nalak kung di ka ma-hospital, kag mawagtang. Pero kung maglawas mo, hindi man ka dala sa mga infectos, hindi mo ginanda ko nga problema. Ang ako lang rekomendasyon gani sa City Health or sa syudad kung na-identify itong inbaklan nila nga may kasubong sina, ipatawag nila mangkuton nga nagamo sina nga anong klase ka pagluto na sing sanoy na ginluto nga may amo na black sunart para matagan leksyon Correct. Kagti sigurado kung ako mag-analisa sa next or makita-kita ko lang ito. Pero basta kaya ang nag-aulag, hindi man ito sa pila ka oras. Ito sa kadako mo. Medyo na lang igan nag-itiyay. Kita man ba si Kulastak ko kung ano ang sitwasyon. I-check ko lang lang taga City Health Office kung ano ang latest ng status. Para kita nila lagag na sugilanon atong vendors parang at least siya mismo ito ang direkta among itulaan sa nag-viral na post sa social media sa netizen kabay patani nga kagamo ng pagpagwa nila sa advisory kung anong dapat himuuna sa manog baligyan na mga ambulant vendors bla. Gani kiti mara naman actually ko vending ordinance subong Namo mo lang ginotor ni Councilor Silvia Flor pero actually pag sugilano namon gali subong kuan ato siya sa Cebu. Ang sa PCL balataran sila ng councilor sa to dito
na sa inalong niya sa Team Asenso, abot ang mga grupo pulis. So, kung man po kay Titi ay PCL man mo, na pagkatilipon, di pagbalik din ni Councilor Celia, hindi lang yung parte sa vending ordinance, sigurado pati lang ang ginadoso naman ng mga regulations sa talan ng mga markets sa mga vendors madalas-das tani sa pagplastar. Pagatiyan na ito lang sa next ang palayag ni Councilor Calao, Pontimillion Chairman sa Committee. Well, maupod na nga isa is City Health Office being the department in charge sa aton nga sanitary inspectors, no? Sanitary inspection sila ni ang inline, no, maka-approve sang business permit, no, which is needed sang ini mga ambulant vendors. Dapat tanan nga negosyo may ara business permit. So antes ka makalabot sa business permit, may ka pa sanitary permit nga makuha, no? That's why amon sila tani ang mga upod bulig sa sigurado nga ang pagpreparar sa mga pagkaon, ang sanitation, no, sa pagpreparar sa pagbaligya ng aprobahan. Ang maraso lang sa palayag ni Councilor Calao Pontimilla. So by next day siguro, pagbalik nila dito sa Bacolod, kasi sinangapon matapos yung activity nila, may mga progress. Ini nga report katong ginasunod gikan sa Bacolod City Hall. Ang atong balita, gikan sa Bacolod City Government Center, bulog ginadulong sa inyo sa kaluan sa life extension sa provider, makabuligid pa siguro na magalimpong inyo. Aksyon at tayo po na sa balita sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center sa ato sining pagpanumbalik dugay-dugay, balita ni Aksyon Marlon Hidovia sa Kapitolyo Provincial. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig pirmi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matapna ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures and sustain hydration.
5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ano man nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB
Oops! Di ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko bi makasigurado kung may TB na... Bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Katuan ta ng balita gikan sa Kapitolyo, Negros Occidental Universal Healthcare Summit o ginpatigayon subong nga adlaw sa Bacolod. Mga kaaksyon, yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Marlon Hidovia sa Kapitolyo. Aksyon Mar. Aksyon Marlon. Oh, din siya nagagi. Why siguro do? To siguro Aksyon Oliver sa Kwan? Sa Hotel Bla? Magita na sa piyak nga komunikasyon kidaway pa di sa kaabot siguro. Dali gilang aksyon na Marlon Hidovia kay tirahon ta dira dugay-dugay nang imo sining nga balita gikan sa Kapitolyo. We have aksyon na Marlon Hidovia. Aksyon Mar. Aksyon na rin bago lang natapos di ang summit Negros Occidental Universal Health Care Summit din siya. Ang ginapatigayon sa punta sa ikapat nga patalagan sa Ayala Malls Capitol Central. Amaning the Central Hall Ayala Malls Capitol Central. Ang nagpresentar diri kung mananalo ang status ni Universal Health Care kay layi ini kasubuan ay action na Rex Universal Health Care Law. Ang nagpresentar diri una sang iya sining pag-present diri si Dr. Beverly Lorraine Ho. OIC Undersecretary sang Department of Health. Ang sabahin naman sang PhilHealth Action Rex diri si nagpresent diri si Mr. Renato Lenciaco. Taga Talaban, sunod sa Himamalan man siya. Pero siya rin sa mga nag-serve bilang Senior Vice President, Special Assignment on Universal Healthcare Administration sa Philippine Insurance Corporation. Ang inasa nga pagbarabana nga by 2023, maumpisahan agad ang implementation sa sining Universal Health Care Law sa nabo-nabo ng mga lugar dito sa pusod sang Pilipinas. Kay ang Negros Occidental, isa ini sang na-identified na sang Department of Health sa advanced implementation sites Action Rex. Tihambal ni Dr. Ho, nakabig din isa man ka-challenge sa mga provincial public officials, no, sa mga mayors kay ari diri ang presensya gid sa majority ng mga alkalde sa Negros Occidental. Hasta ni sa hapon pa ang summit kay subong ari pa sila sa lunch break. Kag karon may ara sa open forum. Kasi yung open forum ni nilihatagan sa higayon ang mga nagatambong na nakapatangkot ango sa sining UHC law. Yari si Undersecretary sa DOH na si Dr. Beverly Lorraine Ho. Your question, what is the challenge? The challenge for the province of Negros Occidental is the way it is implementation. It means mayors, together, and even the city, the small plan and take the step forward. Be it deciding where do we set up more facilities, how do we do the referral system,
Okay, action na rin sa portion lamang na, ang ato sa rin ito, naman tayo sa kay Dr. Linciaco, kay Mr. Linciaco sa PhilHealth, pagkaroon talang. Reporting live, gikan din sa may Ayala Mall, action na marong sa una sa palito na sa action sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kid Aksyon na Marlon Hinovia, sanbayan na Aksyon na John Diaz, balita gikan sa Nukpo, no baklas dashboard, no? Huwag na kinanglanon, baklaso ng dashboard mo. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2-3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta, kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Powered Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Sa Negros Occidental Provincial Police Office, ini may kang tanan sa 4 sa 10 ka mga suspect bilang nagpatay sa isa ka negosyante sa Banwasang La Castillana na kilala na kuno sang kapulisan, kag mga rebelde ginako ang krimen kag nukpo officers and transient quarters. Formal na nga gininaugurahan na. Yari ang kaudan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action John. Yes, action Rex, sa karon nakilala na sa mga kapulisan ang 4 sa 10 ka mga sospetsado sa likod ng pagpatay sa isa ka negosyante kag anay tanod sa Banwa naman sa Castellana tinalikdan nga adlaw. Sunod diri kay Police Captain Rodgen Darrell Nigos ang hepe sa La Castellana PNP Action Rex nga sa subong ginatinguan pa nila nga matipon ang dugang nga mga ebidensya agud nga mapasaka ang kaso nga murder batok sa 4 diri ka mga suspect. Sunod diri kay Nigos ang inalantaw nila nga sospetsado sa silikod sini nga krimen wala na sa iban pa kundi mga rebelde. Action Rex kay ti amad rin ni Nigos ining pamaagi sa kung paano nga ginluthang patay ining nga suspect nga si Omboy. Action Rex no o kunang mas kilala sa tawag nga si Giovanni Omboy sa nga barangay Montilla sa Banwa sa Mons Padilla. Ay nalantaw nila nga may kaymuan sa mga rebelde gidman kay antes sa tabong krimen do may pagpanghangkat pa no ining nga mga sospetsado labi na nga nagasinggitan sa konsin o pagid Action Rex nga ara dira sa lugar nga ginakabig mga miyembro sang auxiliary group sang Philippine Army o kon mga CAPGO. Abad rin ni Nigos padali nila pagtipon sang ebidensya kag dugang pagidri nga mga affidavit gikan sa mga saksi agud mapabakod pa ining nga kaso nga ipasaka nila. Amo na gid man nang ilang conclusion nga siguro ang rason sa sino ganitong biktima to? Si Giovanni Omboy. Giovanni Omboy ang mga suspect ya? Ang mga suspect so sa madri ni Nigos pulo dring suspect ang 4 na identify galing kay hindi man nila mapangadlan tubtob nga wala na file formal ang case. Pero mga miyembro sa mga rebelde kuno ni ambal ni Nigos amo nang ilang pananawan tigilan nga investigasyon nga rebelde ang naghimo sang krimen. Kay antes sina Action Rex do siguro may mga pagpamahog naman diri kay Omboy nga ginakatuan siya sa mga rebelde kag ginaistorya ang sining kaso mismo. Kay siguro wala man signaling diri ang biktima tugtog mo sina ang adlaw na ibaluan siguro sa mga rebelde nga tra malabay sa nabukid nga porsyon sa Castellana ining nga victim dito kag gintambangan sining mga sospetsado kag ginpaarakan sa lutang. May Arabi Action Rex nga witness mismo kay ining nga biktima nga si Omboy ginpatay ini sa tubang sang iya live-in partner. Ting live-in partner ya amari karon ang nagreklamo dira sa kapulisan kag nagakooperar gid kuno sang usto Action Rex kay para manapagan hustisya ining kamatayo ni Omboy. Actually, ang badal ni Nigos, nakabato na sila sa report niya ang rebelde ang nag-ako na sa sining krimen. Kaya sa press statement, Action Rex, nga ginpagwa naman sang Leonardo Panaligan Command sa New People's Army, Central Negros Guerrilla Front, sa pinaagi kay JB Regalado ang ilang spokesperson, ila diri nga ginako Action Rex, nga nangin madinalagpon,
nga ilagin silutan sang kamatayon ang ginakabig nila diri nga informant ng Philippine Army nga si Jombani Omboy. Buti ringon, ang mga rebelde ang nag-ako na nga sila ang responsable sa likod sining krimen. Kaya ang aligasyon diri sang grupo ni Regalado, Ka-JB Regalado, nga inikuno na base sa desisyon sa Revolutionaryong Korte nga kung saan si Umboy pila na kuno nila kabesos kaya gina-istorya, ginasaway, kag gina-idokar, subong man, ginapandaman nga galing sa piyak siya kapabilin sa kanagapanagtiga nga masubog nga intel assets ng militar. Kaya ba rin nila, alegasyon sa rebelde, ining si Umboy kuno mo ng regular nga nag-report sa Barangay Montilla Army Patrol Base kag 2020, ini kuno na luwat nga nagapaniktik na sa hulag sang NPA sa nabukid nga porsyon sa nila Castellana kag inigilayon gina-report sa Army Patrol Base. Hambal pa diri sang mga rebelde, ini kuno si Umboy nagaupot sa mga kalibre sa armas dutang ginakapik Manila nga abusador action rex. So muna nga nagdesisyon diri lahanay nga tagan sang hustisya no kag silutan nila action rex. Kaya madiri ni Ghost dahil gid man usoy amo gid man ang ginusoy nilang investigasyon sa sining kaso action rex. Yari si Police Captain Rogendario Nigos ang hepe sa Castellana PNP sa ating interview. Ang latest update ka sir, nag-cross ballistic ka sir, examination para ma-identify kung involve ang firearms sa other crimes. Yung man lang itong update ka sir. Pero sir, according bala sir sa statement kay pagwaka CPP-NPA, ano ko na sir, do involved si Umboy sa being an asset good of the military? Sir, bali, he is informant of the Philippine Army before. Pero sa nagka-kaso-kaso siya, okay naman siya din na concert. He is a mere informant lang sila, hindi siya asset talaga. Okay. Kaya sir, sila sir nag-ako ng Ka-JB Regalado sa statement kay gipagawa nila online na sila sir nagpatay kay Umboy. So yung mga suspect sila man sir? Yes sir. Bale, we're collecting evidences so that we can file a case against sila. Pero ma-identified na kamo sir? Yes sir, meron na dyan. Sa out of 10, pila kabilog na sir na-identify sir? 4 sir. 4. Okay, so what's yung sa family mismo or co-op? Daryl Nigos, ang hepe sila Castellana PNP. Kaya ba diri sang kapulisan na Toronto nila kung nabagit ang matuad ng mga dugang nga mga pagpay diri sa pamilya kag base may matipon pag sila nga dugang ebidensya. Ilalan diri na siguro ang bakod ang ebidensya nga sa pagpasaka sang kaso nga murder action. Mas maayo kuno kutani kung pulo gid nila ma-identify pero nga nila namatamaton kung hindi gid man ang ibang jandos may identified lang gid nga mga individual action rexa. Balik gikan sa NOC po ang ka-aksyon nyo. Aksyon Jan Diaz na sa balito na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat ginaksyon na Jan Diaz, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Sa report ni aksyon na Eric Magbuanwa dugay-dugay, no? Standby, may tisianay, kulang balang imo sining lawas ang vitamin C. Kinanglanta mag-may tisi lang kita, no? Alkaline base nga vitamin C ini. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga
pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sa manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Bongjo Campo sa Maaw kag sa iyang apo, no? Kay Cecil Bikbik may lang pamate Cecil Bikbik kag happy listening lang kay Erlinda Jaime Ramos Salim madwad ni sa or magwad, no? Juanito Biliesa Onilon Sarapanan Magbanwa kag RG Sarapanan sa Orchids, no? Veronica Santillan Manukan, salamat gid kag happy birthday sa imo dira, no? Halin sa kay Nobi Magapan. Humalumina, may lang pamati Humalumina. Diding Alohamento, salamat gid. Alex Montesa, may komentar si Alex Montesa di parte sa Manuktobla nga report ni Action Artay Hopo, no? Oh, sige. Andit lang ni pagbasahon, sir. Pelton Lipora, salamat gid from Pasay to Oasis Mahinay. Malang pamati kag Efren Altamera, no? Dira sa Victorias, si Efren Altamera. Kag Imelda Madrigaliho, kag kay Gloria Lara sa Palayog Hinigaran. Okay. Evelyn Sinaon, kag Nanay Vangeline, no? Kag Lani Hulagway or Hulagay sang Purok Gaisano, Barangay Alihis, Bacolod City. Milili Oligo, salamat gid, no? Thank you gid. Patrick Saludares, pa-shoot out lang sir. Sa Barangay Quintinrimo kay Nonoy Patong nga nagapamatigid sa subong sa iyang kapihan. Patrick Saludares. Toto Asis Mahinay, salamat gid listening from Pangasinan, no? Toto Asis Mahinay, no? Ayos Delia Liabe, may lang pagpamati Delia Liabe, no? Donald Cabasaga sa City Engineer's Office, may lang pagpamati dira sa siyudad sang La Carlota. Kaginday Blasa, Juliet Cabrestante, Oscar Solia, no? Oscar Solia Vlog, please follow ba para tuloy-tuloy ang tutorial ko po. Oscar Solia, no? Thank you gida. Madam Virginia San Antonio Penda from Celine Homes, Barangay Estefania, salamat gid Madam Virginia San Antonio Olpenda, mga kaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Daligid lang mga kaksyon na standbayan ay matagtapilang ka mga komersyal sa balikan ko lang kamo sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kung daw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka, maluoy ka! Hindi siya magpadya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Dumagya ka na klase sa matay! Dumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin? Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko po buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa hita ba sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Kakurog-kurog. Pinala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time launa impunto ang aton oras may lang pagpamati dra kay Talorna ng Susan Calma, Mary Grace Crisostomo, Tatay Tidi kag Daddy Gines alin sa kay Rona Regida Traba, no? Kantuan talang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO mga kaaksyon kaso sang abduction bala sa mga minor de edad sa syudad sang Bacolod halin Enero tubtob Nobyembre sining tuig wala sang record sa WCPD office sang BCPO. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Aksyon na rin. Action Rex, Why na? Ayo di Purma. Why na? Hindi na pagdadami. Naunahan mo isungan mo. Balaan ko na na iya. Balaan mo nga kung isugpon ba? Laban eh. Why na? Why na? Ay, birthday lang to GR Kapo, no? Kapo ng birthday ni Eric Magbanwa Jr. Ati, happy birthday, Tingbon na sa 25, kag banchay sa. Sa 25 kay Dino Rica naman. Pagka 26, Eric Magbanwa Senior. Day na yan, di ya birthday. Kundi day. Ay na. Day na iya. Madunlan mataba. Kasi di mo nga day, no? It's my day. It's your day. Today is my day. Aba? Ay, live ka gali, Biyernes kag Sabado, no? Hindi ka makaupod gali. Hindi kita makaupod sa Biyernes kag Sabado, eh. Sige, Sige lang mo gina. Mo gina. Importante nga mahikutar lang na tanan, Mahikutar yung tanan, tapos na. Kung Jeff, may lang nga pagkamati. Ay, kay kung Jeff Vice Gov gali. Sabi ko, Congressman, mangyapong kalipat ko, talagsa lang kami kakitay mo. Kali di Purma. Ako na ko talagsa ka po katanay ni Vice Gov, kaya kalipat ka sa iya, no? Vice gali, Vice Gov. May lang nga pagpamati, pasyara siguro sa 25, Okay, Okay na, no? Ay, kay kakawag Jopred. Ambot kung kamusta sila.
Tuway man lang ang pabatsyag pila ka Gani. siguro sila. Busy kasi kagawad Jopred, no? Oo, kag si Kapcha daw ay ka pabatsyag ida. Sila ni Kapcha, daw sila kapabatsag. Disyembre na dugay-dugay, pro. Ang Pasko ay sumapit. Tayo di purma. Tayo magkasama natin. Do masikag man ko sa kanta mo ba? Tapos ako kakakalang tao nga Pasko na naman muli. Ayo, may lang pag pamate Kapchad kag kagawad Jofred sa Panta. Okay. Sang Barangay Robles, La Castellana. May miko to kay isa to ka pabatsag man si Alan Navales. Away di siguro. Amerika pa sa? Basi kung nagbakasyon naman to sa balo ka sako bakasyon niya mo. Gani, Kunari no? sa pabatsyag na siya. Tingin mo takasyon na sa pagpuli na sigurado may pinuto sa tana. Kalamay. Ayo di purma. Paring Alan Navales kung din man sa subong ti basi may online man kami da pre. Basi pre kung di ka man pabatsag lang bala. Laban tao ni nga daw. Do sa others ka. Do si Parinuno ka man. Parinuno. Parinuno gisando sa Manuli Kawayan. Sa Parinuno, may nagpapatsag, no? Sige lang sako si Parinuno, gura. Sako sa. Basi galalay, gura kay Hado ta eh. Gani, kag si si Sir Joseph Chowa. Wow, isa pag dito, ari lapit gani nito. Oy, gani katamwa mo. Mga sako-sako na. Basi nalumos siya. Nalumusan, no? Boss Joseph, may papulupatsag man, babe. Ano ka naman imo nga daw. Kalapit ng ilan na. Daw maubo man ko. Isa lagi lang katikang na dito. Hindi kami kapapatsag. Ay pa si Kagawad Jopre. Ito kito bisa layo kapapatsag pa, no? Gani na. Kali kita nagsa lang. Si Vice Mayor Adrian Villaflor, salamat gid sir sa bulig mo dira sa mga pamilya tong gindangop tatoblang alin sa taksyon to. Ate, si Vice Mayor nga na. Vice Mayor Adrian Ayan Villaflor Blas ang Moises Villaflor, Padilla. Ti aksyon na gano'n si Vice Mayor Villaflor. Laban ti pagkakuan to larga sa namin bisan may obra pa siya. Ginargahan niya to dayon Muna si Vice Mayor Villaflor, no? Vice! Ay, kita na. Merry Christmas to Vice, ha? Vice Villaflor, pero may nagpatamyaw sa ako sa una sa ngari pa sa CBI, blawa. Gano sa? Patamyaw, eh. Abi ko kung... May ngawan mo sa kuro sa isa sulod, eh. Laban, eh. Kasi bong kaya free na sa. Kag sakay Daddy Roberto Bibi Esporo, kag si Mami Belinda Esporo sang La Carlota halin sakay Parijon kag Ronalis Solinap. Ay, Parijon kag Ronalis Solinap. Oo. Si Antonis Parijon niya, Parijon. Oo. Nagrupa po. Ay pa. Bakit na mag-Disyembre? Dali na Disyembre na ano. Gani man. Parijon. Sigurado kung papo guro kuan na ginadano. Gulang-gulang na guro da. Sagot ko gulang lang ginaprepare para John sa nga papo. Laban eh. Sigurado ko dito lugar to. Magyapon na. Ano? Ang pabo eh. At dito na sa umaya sa Arahal. Nabudamot sa papo sa Parijon. Tuway naman to ganito. Ano? Pabo. Sa din? Sa Araal eh. Ara pa yung pabo na budamot na pabo ito sa Arahal ya. Ang buta na itsura sang pabo At ikatakot-takot. Takot-takot. Kaganong damil sa pabo, doon nalipatan ko na. Ate, harap na Disyembre, hindi ka na malipat. Kasi Parijon din na malipat ka na Disyembre, ya. Gali ka. Kaya lagi na sa yan sa aton, ya. Korea buyag. Ayo di purma. Kaya padala sa Parijon, sa nakabudla, ya, kinapasuguan, yun na sa mga media. Gani, man. Siya na si Marine Ronaldin Solinap, si Action Rex to, Disyembre, namin takol-takol, namin. Takol-takol. Panggorgoryo ka rin. Kay Torres Alex Pagido sa Purok Laurel Mansilingan ga monitor man si Torres Alex. Ate ato na si Torres Alex. Sino pa yung mga espuro sa nakaluta to? Guro eh, kay dito man to. Ang panamyaw to nito kay Parijon, Sulinap. Babi espuro sa una to si PDO na sa una mo. Kasi kung bata na nila.
basi bata kung parente ni... parente man? Ay mga Sporo family, mga Baskong na sa kaluta eh. Mga Sporo family. Ay sa suna sang gralang sa si Bobby Sporo, simpo pa to ni Anhing Mayor Wancho Giri. Gali ka. Mga siguro mga reseller tanada. Thank you gid sa report mo Ayun, Purma. Ano ning kaso ni Sir Jackson? Abi ko kakata pa ng pabo na Osoro ng pabo na kaya karon madulat pabo na, no? Ang sa Bacoor City Police Office Action Rex na it's good to note nga wala sang na-record nga mga kaso sa abduction since January up to November this year, no? Kaya gintawagan ginato personal si Police Lieutenant Porcia Niliosan ang head sang WCPD sa PCPO kag nagkay-update kita sa iya sang mga kaso sa abduction. So far sa mga kaso sa abduction, when it comes sa mga minor de edad kay mga kababayan wala sang na-record diri sa Bacoor City Police Office. Pero may mga records sa abduction asurexia na magkapigid lamang mga isolated case diri sa siyudad sa Bacolod sa mga police station diri sa siyudad sa Bacolod. Di timing mo ni action kay sa buong bulan sa Nobyembre hasta sa bulan sa Disyembre ginakapig ining Violence Against Women and Children Month o kon PAUSI. That's why ngati may mga programa man sila ginaparte ni Sir sa mga kababayan naton kag sa aton sini nga mga kabataan nga nangin biktima sang violence action Rex, no? In fact, ini nga mga programa gina-imponer ini sang siyudad sa Bacolod napapangunaman sa aton sini mga konsihal Celia Flor diri sa siyudad sa Bacolod action Rex. Sama sa kay Police Lieutenant Porcia Niliosan nangin efektibo ang ila sini nga kampanya sa ginatawag nga PAUSI, especialmente nga na prevent ang mga cases sa kabataan, kababayan sa kaso of abduction because very aggressive man kag massive man ang ila sini nga mga programa nga ginapatuman sa mga barangay diri sa siyudad sa Bacolod. Yari si Lieutenant Niliosan sa interview sa Action Radio. Sa pagtungko ko dire sa women and children. Though wala pa man kung siyang may na as in legit na abduction, sir, wala pa. May ara sa una pero ito false news to sir. So wala gid sir. Sabay pa nga wala gid kita sa mga amo na mga kaso dire sa aton. Salamat sa Dios wala gid. Sa mga amo ni mga kaso, ma'am, anong himuon sa aton nga mga pumuluyo if in case gid man nga mga biktima sila sa amo ni nga mga kaso, ma'am? Dapat gid hindi sila magkahadlok dapat hindi na i-report ni nga mga kaso para matagaan tagit sang early mahimo tabala nga masulba ini nga mga kaso. So the earlier the better gid Sir Eric. Sa imong nga pagpungko sa WCPD dugan nga papangalagad, ma'am, most likely ang mga abduction mga cases di nagkakadto, ma'am, sa may mga edad na o kung most likely sa mga children. Mostly children wala pa din man siguro sa may natabo nga mga Sir Eric, pero sa mga kababayan siguro may natabo na sa ibang nga mga parte sa Pilipinas, pero sa aton dire daw pasalamat kita Sir Eric na daw updated kita sa mga amo na mga kaso. Kag kung may mga kaso, ma'am, hindi sila magkadlok mag-report sa inyo para bisan paano maksyonan to dahil, ma'am, no? Yes, maksyonan gid dayon kag masolusyonan ina nga mga kaso sir kag mabuligan ka sila. Actually, si Lieutenant Porcia Niliosan ang tagapamuno sang Women and Children Protection Desk sang Bacolod City Police Office. Ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, ako naman si Action Eric Pagmalong report una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat gidaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Ato sila nga pagpanumbalik report na gikan sa mga out-of-town reporters naton pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas ng stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano niya action tips sa mga nag-work from home. Una,
Mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana ano nang nauya ako makulang ay siyempre pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila malaw tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 17 ang aton oras. Standbyan na Aksyon na Roger Gotib. Live extension na vitamin D3. Ini ang rason nga gina-recommend sa inyo nga maggamit sang live extension.
For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by human. Roger Gotib, mapakadis anay kita, lalaki nga ginaresto matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa syudad sang Sagay. Yari ang balita ni Aksyon, Roger Gotib. Sa detalye sining balita, Aksyon Roger. Yes, Action Rex, bangod kay wala sa piyansa ang kaso ginatubang si Roberto Ijapi Jr. Upon man na makatapos ang 6th Mobile Platoon kag Regional Mobile Force Battalion, Region 6 Second Platoon, ginapamunuan man ni Police Lieutenant Troy Compe. Ang warrant of arrest nga serve sini ginisyo sa RTC Branch 60 sa Siyudad sa Cadiz. Kag pirmado ni Honorable Judge Raymond Joseph Javiera, presiding judge sa mga korte, in violation sa Section 5 Paragraph B in relation sa Republic Act 716 of child abuse. Yan sa may criminal case number 14-5102-S. Ginisyo sa itong tinarikdan nga Hulyo 26 to 2016. Halos 6 katuig na ang nakaligan gini siya nagapalagyo sa iya siri nagapanago sa iya siri nga kaso. Nobel recommended naman base sa informasyon nila sa korte ang ini nga kaso ginatubang sining 50 alios nga karon sa sining na yara sa PNP Custodial Facility sa siyudad sa Sagay. Report gikan sa siyudad sa Sagay sa atol sini mga kaksyon nga mahilig magkape. Liwat kita nagriman yaman. BBB. Ini si Aksyon Roger Gute Mega Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon, Radio
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din Aksyon Roger Gotib sa iluhan tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Mga pasahero nga involvado tubla sa traffic accident sa Banwa sang Calatrava nagademanda sang bulig finansyalo sa operator sang jeep mga kaaksyon. Dari ang countdown sang balita ni Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Action Rex operator sang public utility jeepney nga na-involved sa aksidente sa tong Nobyembre 11. Kaupod ang kapin sa 20 ka mga pasahero. Action Rex ang nagapadulong sa talatapan sang Calatrava Police agod istoryahan ang obligasyon pinansyal sang operator angot sa aksidente. Sa among pagsinapol Action Rex ginpahayag ni Rolando Po, operator sang jeep, nga iyahatagan sang financial assistance ang mga pasahero sa tion nga iya maproseso ang insurance sang iya sini nga salakyan. Samtang sa bahin naman sa mga pasahero Action Rex, wala pagid sila nakabaton sang kwarta halin sa operator matapos ang aksidente. Madumduman nga 3 on the spot ang patay sa natabo nga aksidente nga nagluntad sa Sitio Proper, Barangay Malatas, Banwa sang Calatrava. Naglabot sa 41 ka mga pasahero ang sakay sa nasambit nga jeep nga nagabiyahe halin sa terminal sang Calatrava padulong sa Sitio Pison sa amuman nga Banwa nga kalabanan mga estudyante. Action Rex ginapahayag naman ni Police Corporal Resty Sibiliano, traffic investigator, nga handa ang kapulisan nga magbulig sa mga pasahero magpasaka kaso kung hindi masunod ang ginpasalig sang operator nga financial assistance sini sa mga pasahero. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava, Kaaksyon Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat din Aksyon Nelson Patinio. No? Evergreen Herbal Capsule anay kita para sa may mga constipation bala. Ang constipation iloy-iloy ni sa sang tanan nga diseases mga kaaksyon. No? Evergreen Herbal Capsule gintingob nga porsa sang 7 para sa ikayong lawas kompleto ang benepisyo. Quality products ang Doc Kiko Alternative. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang binsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 6 o Flag officer ang Philippine Navy mga kaaksyon. No? Matapos nga pamtang official na nga magapangalagad si Rear Admiral Toribio Adasi Jr. No? Amo ni siyang bagong tagpamuno sang Philippine Navy mga kaaksyon, si Rear Admiral Toribio Adasi Jr. mga kaaksyon. No?
Ti ginhiwat ang chain of command ini mga kaaksyon sa Philippine Navy Headquarters sa Manila, mga kaaksyon. Kay si Adase, amon siyang nagserbing commander sang Naval Forces Western Mindanao, antes nangin chief sang Philippine Navy, mga kaaksyon. Wiscom ni sa Wisconsin, no? Westcom ini siya halin, no? Si Adase ang unang Navy chief nga magaserbi nga may fixed term nga 3 katuig base sa RA 11709, no? Samtang ginanunsyo man sang Armed Forces of the Philippines, mga kaaksyon ang pagserbi ni Major General Arthur Cordora bilang bago nga Vice Chief of Staff, mga kaaksyon. Iyagin buslan si Vice Admiral Romel Anthony Reyes, ang AFP Deputy Chief of Staff sang Armed Forces of the Philippines nga nagserbi nga acting capacity sang nagretiro ining si Lieutenant General Erickson Gloria sadtong bulan sang Setyembre. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! May lang ang pagpamati sa kay Warlito Nisya, kay MGS Candido Hildore, no? Monitor sa sining mainoras. And likewise sa kay Jose Mongcal Torilla, kay Noel Sambales, may lang ang pagpamati sa imo na sir, no? Noel Sambales. And sa kay Ida Ramos, thank you so much, Gid, no? Armand Regalado, salamat, Gid, ga-monitor sa Isabela. Thank you, Gid, sa inyo sining pagpakigopod. Sige, kailangan lang na ta sa tiyempo diri sa inyo sining palatuntunan. Say goodbye na kita. Kita ay kita buwas diri sa Aksyon BBB. Aksyon Balita Banat Bulig. Salamat, Gid, sa inyo sining pagpakigopod. Nagagda na kita sa masunod nga programa, ang This Is My Life upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sining Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon sa